Pisar, wala nagapakita sa Senado. Halin sa Nobyembre 2025, wala naman malipat si Senator Ronald Bato de la Rosa nga magpadala sang audio message para sa events ng Rage Coalition sa Cebu. Sa iyang mensahe, nagpanawagan ng senador para sa pagbinuligay kag mabakod nga panindugan, batok sa korupsyon, kag pagpangabuso, lakip man ang mga tika nga suno sa iya nagatinguha nga pahipuson ang oposisyon. Ginpahayag man sini ang suporta sa pagpamuno ni Sebastian Baste Duterte nga mayor sang Davao City kagamuman sa pagpadalaga ni Vice President Sara Duterte bilang presidente sa 2028. Ini nga audio message ni De La Rosa ang kasunod sang naglapta nga impormasyon sang Sabado nga mayara sang arrest warrant batok sa iya halin sa International Criminal Court o kon ICC. Una naman nakasabat ang korte nga wala sila sa issue nga public arrest warrant. Base sa attendance sheet sang Senado, wala nakatambong si De La Rosa sa sesyon halin sa itong November 11, 2025. Nakalabot na sa 31 ka plenary sessions ang iya wala natambungan halin Hulyo 8, 2025 tubto Marso 18, 2026. Nagpadayon ko sa pagsuporta kang VP Sara Duterte, Inday Sara, nga nagpadayon sa pagserbisyo sa atong nasod bisan pa sa mga hagit o pagsulay na iyang giatubang. Dili kami musugot nga gamiton ang politika sa pagpahilom sa mga leader na tinuod na nagserbisyo sa katawhan. Kining awaya, dili lang alang sa pipila. Kini alang sa tanang Pilipino na nangandoy og tarong nga kagamhanan, makatarunganong sistema og mas maayong kaugmaon. Panahon na aron magkahiusa. Panahon na aron mubarog. Daghang salamat, mabuhi ang katawhang Pilipino.